Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Sa mga blood chemistries, no, mga lipid profile naton, no, mga electrolytes, sodium, potassium, no, mga creatinine. So kung normally wala ka man lang may ginabatsyag, no, kag wala ka man sang mga comorbids, high blood or hypertension, kumbaga quote and quote normal ka, o wala ka sang may mga mataas dira being blood pressure or kung mga mga simptomas, hindi na siya recommended na or hindi siya mandatory nga kinahanglan magpa blood chemistry unless na may ara kaya nga indication, like for example nang may mga simptomas ka na nagatsyag, nagalingin ulo mo or mga gati nag-askit mo BP. Pero actually, basically, bisan panadira nung may mga hindi ka kahit tindog dira, so you have to check for your electrolytes or nagakurong mo kalawasan, i-check mo ina. Pero kung wala, kaya nga normal, kag okay mo pamatsyag, kag wala ka comorbids, hypertension or diabetes, hindi na siya actually mandatory nga kinanglan mo or wala na pina-recommend.